Sa good vibes, nakatilaw ka na balasang kinilaw nga sea cucumber, kape nga may pinya o kun puto nga ginluto sa tuba. Ina ang sarang matilawan sa nagapadayon karon nga Negros Organic Festival kag Second Terra Madre Visayas sa North Capitol Road sa Bacolod City. Yaring report. Cucumber kinilaw man from Molocabok. Ay, grabe. Paborito mo ang kinilaw? Suwerte mo kay man ang popular nga kinilaw nga isda kag sea cucumber nga recipe pa sa mga taga Suyak kag Molocabok Islands ang Sagay City. Pwede matilawan bisan hindi ka na magpaisla. Pwede ini mabakal sa booth sang Sagay City LGU sa South Capitol Road. Slow food community sang Sagay, so it's more of dagat. So these are kitchen ladies from Molocabok and Suyak. So, Ilan niya way of their own version of kinilaw. This one is from Suyak, from si Banji niya na munang famous siya ng Suyak. This one sila man nag-prepare. The way they prepared it, halin sa gamay sila ang pag-prepare nila sa subo. Ang puto naman nagiluto sa tuba nga dali kasi isang copies ang pwede mo man matilawan diri. Imbis nga yeast nga pangpaalsa, tuba ang gingamit. May puso rice man sa tuba. Imbes nga yes, tuba, ang ginapalot ka. hindi ka maubog? Hindi man, sir. Kasi sige nga, po, ito gayong bug na ko lang. Hindi ba, sir? Fresh nga honey gikan pa mismo sa beehive all the way from Barangay Kanlusong sa AB Magalona ang matilawan mo man diri. Pangpatamis nga good for the health. May honey halin sa ginatawag nga cute nga buyog o kun ang stingless bee. Pag na siya benefits yan. Like, Kung may asthma ka, hindi mang gamba kung maka-cure gid siya, pero makabulig siya. mabulig siya Yes. sa asma. Beneficial. Anong tawag sa kanya nga ginapag? Stingless bee. Stingless bee niya. Yes. Wala din ka pang butot niya bee. Kapang kutot man, pero hindi yan as wild yan Walang mapatay. cute naman ang cute. Ang Oh, cute. stingless. Mahilig ka sa kape. What if may kape nga may upod nga pinya? Pinasahi naman nga flavors ang kape para mas ma-enjoy mo ang kada tasa. Ang ground coffee mismo may samo na nga pinya. Fresh dapat. Fresh na fruit, hindi siya ya synthetic or flavoring lang. Natural siya para makapadasig sa sang coffee, makadasig makadugang sang flavor sa natural Nila inaman siya flavor. ka-twist sa kape. Pero ang iya nga sabor do nagalaga sa arabica. Pati iban pagig nga mga sahi sa kape, pwede mo man mabakal diri. Pwede man makapangumpra sa mga preska nga utan, prutas kag kararuton sa mga mangunguma nga na-display diri. May mga tela man nga ginweave sa mga kababainahan sa Kabangkalan City kag mga furniture kag cellphone stand nga himo sa century-old trees nga ginpangtumba sang bagyo nga udet. Kung gutomon ka, nagkalinlain nga mga putahe sang katapos ang slow food movement ang pwede mo man diri nga kanon. May talabahalin sa hinigaran. May luto nga kasag nga pwede man baklon sa booth sang Bacolod plus uga. Gani ko nagapamensar ka nga mag-early Christmas shopping, unahon tabulig ang mga kauturan naton nga mga mangunguma.